Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, Philippine College of Physicians nagapanugyan sa mga COVID-19 positive nga likawan nga magpa-swab test liwat para lang makakuha sa negatibo nga resulta. Ini kasunod sa reklamo sang isa ka Iloy nga nagabusong nga damlag pa nagpositibo sa COVID-19 pero nagnegatibo naman sa ikaduha nga swab test. Yan ang report ni Marty Go. Yara sa gihapon nga naka-home quarantine sa Ilabalay sa barangay Pahanukoy sa Bacolod City ang Iloy nga sang Martes lamang nagbunag sang iya lapsag. Suno sa iya bana, ginpahanugutan sila sang barangay nga makapadulong sa malapit nga birthing clinic. Sa karon, balik home quarantine na sila kag mabudlay para sa ila ang pagbakal sang kinahanglanon para sa lapsag bangod indi sila makagwa sa Ilabalay. So medyo budlay gid sir kay muna magbakal kami bulong misaga pasugot na lang kami sa Montepad Balay bakal. Sang nagligad nga Nobyembre 23, ginpaidalom sa swab test ang iya asawa matapos nga nagpa-prenatal check-up sa Bacolod City Lying-in Clinic. Sang Nobyembre 26, ginpahibalo siya sang barangay nga nagpositibo siya sa COVID-19. Matapos mahibaluan nga nagpositibo, gilayon sila nga nagpa-swab test liwat sa Philippine Red Cross Biomolecular Laboratory kag nakakuha naman sang negatibo nga result. Tubtob subong, wala pa napakita sa ila sang barangay ang ila positibo nga resulta sang RT-PCR test. Nagpagwa sang opisyal nga pahayag ang Philippine College of Physicians Negros Occidental Chapter may angot diri. Suno sa PCP, namutikan sang ilang nga grupo nga mayara sa mga pasyente nga gilayon nga nagapakuha sang ikaduha nga swab test matapos mahibaluan nga magpositibo sila sa una nga swab test. Ginpahayag sang grupo pati na sa mga infectious disease specialist nga ang pagkuha sang repeat negative RT-PCR COVID test result sa sulod sang napulo ka adlaw matapos ini nakakuha sang positive result ang hindi maka-override sang una nga result. Inibangod kung makakuha ang isa ka pasyente sang false negative repeat test kag hindi ma-isolate, madamo nga mga persona ang mahimo niya malatnan sang virus. Ang protocol tayo, Sir Mark, is basta may arang kita nga result nga ginapakita in a positive and negative, we always go with the positive result because as they say, the positive result means everything while the negative result means nothing. Gindugang pa sang PCP nga mahimo lamang makapa-repeat testing ang isa ka positibo nga pasyente kung mayara ini sang rekomendasyon sang iya doktor. Marty Go para sa Digicast Negros.